Alas 5 na, 1 Western Visayas na. Alas 5 na! 1 Western Visayas na! Yay! Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa. At saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. May hapon mga puso, ining 1 Western Visayas, masaligan, sadsana sa matuuran, kag wala sang ginadampigan. Ako si Adrian Prietos, live sa GMA Bacolod Station. Magadulong sa inyo sang pinakadako kag komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan nakatungdan, Caitlin Revilla. Kaga ko naman si Daryl Marie Sarmiento live sa GMA Broadcasting Complex sa siyudad sang Iloilo. Mga balita nga tututukan sa 1 Western Visayas. Ordinansa igadihon sang syudad sang Iloilo agud ipaidalom sa voluntary quarantine ang mga person under monitoring samtang mga Roro bus nga nagabiyahe padulong sa Metro Manila nagapanginlaman sa virus. Mag-iloy nga halin sa South Korea ginpaidalom sa hospital quarantine. Western Visayas Medical Center ginadusok nga mangin regional testing center sang COVID-19. Bata patay sang maigo sang bala. Suspect na bunaan sang amay sang biktima. Duha ka tuig nga bata nalapakan sang truck patay. Kababainhan ginadusok nga pakigbatuan ang sexual harassment. Mag-iloy gikan sa South Korea gin-quarantine matapos makitaan sang simptoma sang coronavirus disease. Western Visayas Medical Center ginadusok nga mangin regional testing center. Mga supply kag equipment sa ospital nga gamiton sa mga iga-quarantine nga pasyente nakahanda. Yaring balita nga aton gintutukan exclusive. Naka-isolate karon sa Western Visayas Medical Center ang 32 anyos nga Iloy upod ang iya sinilapsag ang mag-Iloy ang gikan sa South Korea kag nagpauli sa Iloilo agud kun taning makalikaw sa mataas nga kaso sang COVID-19 sa nasambit nga pungsod. Nakabatsyag sang simptoma ang Iloy rason nga gin-quarantine ni upod ang lapsag. Paathag sang WVMC ginakabig nga patient under investigation ng mag-Iloy apang mahimo pa nga ma-reclassify bilang person under monitoring. They are taken care of by nurses who have been trained to deal with emerging and re-emerging infection patients. Tapos, ang ginakuhaan sila specimen by our laboratory personnel, again, trained na sila no, to get the specimen. Ginpasiguro sang ospital nga handa sila sa pagbaton sa mga pasyente nga makitaan sang simptoma. May siyam ka mga kwartong ospital nga makaakomodar sa mga iga-quarantine nga pasyente. Pagkasaka mo, kaya ara sila sa second floor. So pagkasaka mo ya, on the right is stairs already directly to the rooms na, no? So the rest of the the patients in that particular building, pagsulod nila madiretso pa sila sa sa corridor, tapos may separate sila nga alagyan. 13 ka nurses ang gin-train partikular sa pag-atipan sa pasyente nga apektado sang COVID-19 kag may mga doktor man nga naka-standby. Nakahanda man ang 50 ka stocks ang personal protective equipment sang ospital kag may dugang pa nga 19. Ang bag is one coverall, isolation gown, your N95, your
Your goggles. Nasulod sa PPE set ang coverall, isolation gown, N95 mask, goggles, closed cap, shoe cover kag surgical face mask. Panugyan sang doktor sa tion nga makabatsyag sang simptomas sang masakit, gilayon nga magpakonsulta sa health center sa barangay o kun sang banwa agud maabisuhan kung kinahanglanon i-admit sa ospital o kung ipaidalom sa home quarantine. Samtang ginaduso naman ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga mangin testing center ang WVMC agud mas mapadasig ang pagtest sa mga PUI. I am speaking to the DOH. I think it is your responsibility to provide test kits to all the different regions. I'm not just talking about Western Visayas. It is your responsibility. Upod kay Hans Diserto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Iloilo City Government ginaduso ang pagdihon sang ordinansa agud mapatuman ang ginatawag nga voluntary quarantine sa mga OFW halin sa pungsod China, Hong Kong kag Macau. 82 ka mga person under monitoring sa syudad sang Iloilo naka-home quarantine. Nakatutok Rojimar Sukal dito. Subong nga hapon nagpatigayon na sing emergency conference ang Interagency Task Force upod kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas agud istoryahan ang pagpanghanda sa kahangawa nga dala sang coronavirus disease 2019 sa syudad sang Iloilo. Ilabi na subong nga nagsaka na sa 33 ang konfirmado nga kaso sang COVID-19 sa pungsod kag may duha nga kritikal. Ginkonfirma ni Mayor Treñas nga may 82 ka residente sa syudad nga ginakabig subong nga person under monitoring kag ginapatuman ang hugot nga pagbantay sa ila samtang nga ginapaidalom pa sa home quarantine. Plano sang syudad nga magdihon sang ordinansa nga magapatuman sang voluntary quarantine sa mga PUMs nga kalabanan mga overseas Filipino workers salin sa China, Hong Kong kag Macau nga nagbakasyon sa syudad. Ang akon nga instruction nga kung may PUM kita nga ma-violate sang voluntary quarantine, i-escort siya sang kapulisan naton para mabalik sa ilabalay. Nagpakigsapol man ang alkalde sa Department of Health Region 6 agud niya masiguro nga preparado ang pasilidad kag gamit nga gamiton sa tion niya mayara na sang konfirmado nga kaso kag kun may bastante nga supplies ang medical supplies. Gusto ko nga may aragid kita nga protocol nga isundon kay hindi ko gusto nga hasta ang aton nga mga health personnel base malatnan man kung may ara nga mga positive nga mga pasyente nga makadto sa ila. Ginkansela na ang mga dalagkong aktibidad sa syudad apang klaruhon pa sang city government sa Department of Education ang pagpatigayon sang mas baccalaureate kag graduation kung kinahanglan niya igapaiway. Samtang sa privilege speech ni Councilor Alan Saldivar kay ina sa sesyon sa City Council ginadoptar ang resolusyon nga nagamando sa mga commercial establishments nga magapahamtang sang non-contact thermometer kag alcohol sanitizer sa entrance agud mapunggan ang paglapta sang virus. We are going to provide certain guidelines coming from the City Health Office kag ang aton nga monitoring team nga right after nga mapasar ini ang resolution then we'll conduct monitoring no kun bala ginapatuman ini sa mga establishments. Upod kay Robel Porquia, Rojimar Sukal dito, One Western Visayas. Safety precautions ginapatuman sang Roro Bus Companies. Mga nagamasakit ginadumilian nga magsakay sa pila ka mga bus. Executive order nga nagadumili sang pagdungka sa mga barko gikan sa China, Macau kag Hong Kong sa puerto sa Bacolod ginamyendahan sang alkalde. Sa dugang detalye makaupod naton si John Sala live sa Tagbak Terminal Haro, Iloilo City. John. Kahit wala sang ginapili nga edad kag estado sa kabuhi ang coronavirus disease 2019 kag halos tag sa kaadlaw nagasaka ang numero sang nahalitan sa ini nga balatian butang tagsa sa aton lakip na ang mga transport companies ang nagapangita sang pamaagi para makalikaw sini. Bangod sa local transmission ang mga transport company ilabi ng mga Roro bus naghihimo man sa mga pamaagi agud maproteksyonan hindi lang ang mga pasahero kundi pati man ang mga empleyado. Apisar sa COVID cases sa Metro Manila si Zer nga first time magpa-Manila, desidido sa gihapon nga magpadayon sa iyang biyahe subong adlaw. Kung healthy ka man lang siguro kag ang daga-aware ka man lang sa coronavirus kag tanan nga patakaran sang DOH imo lang sundon. Ang driver naman nga silik nagakabala ka man ilabi ng air condition ang bus nga iya ginamaneho. Hapang may mga pamaagi kunong ila kompanya bilang pagpanginlaman. Mas, tapos bawat biyahe namin nakamas,
Kasi bawal sa amin kung hindi nakamas. Magluwas sa pagsuksok sang mask, pila ka mga bus liner ang ginadumilian ng pagpasakay sa mga pasahero nga may hilanat kag ubo. Para pasahero na may sakit, sinabihan namin ng mga booker na huwag tanggapin. Suno sa Philippine Ports Authority, antes pa man maghalin ang Ro-Ro vessel sa Manila, ginasekyaran na temperatura sa mga pasahero. Plano man sang PPA nga magbutang sang thermal scanner sa iban pang port sa rehiyon. Hugot man ang pag-screen sang mga nag-aabot ka pasahero sa mga airport. Hindi mangdubo sa 10,000 ka mga tawo kada adlaw nagatambong sa nagkalain-lain nga aktibidad sang Mother of All Festival sa Negros ang Panaad Festival. Butang nga posible kanselahon man na kay watan na tala na kuntani sa Abril 20 tubto 26. Magasapol ng gobernador upod ang local chief executive sa mga LGU sa probinsya agud maistoryahan ini. Nagpagwa sang bagong executive order si Mayor Evilio Leonardia natuhoy sa pagdungka sang mga barko gikan Hong Kong, China kag Macau sa puerto sa Bacolod. Sa EO number 12 mahimong ang magdungka ang mga sea vessel gikan sa nasambit ka pungsod apang kinahanglan nga magsunod sa istrikto nga pag-quarantine santo sa DOH. Bangon sinigin panugutan na ang cargo ship nga MV Unicorn Bravo gikan Xiamen, China nga magdisembark sang karga nga abono sa Bredco Port. Hindi sila gid ka panaog sa barko ang mga crew kag tripulante. So ano lang sir hasta? So dra lang sila sa barko, confined sila. But ang mga like di mga crane operators naton, mga stevedores, no? Ang mga iban niya mga mag-transact business sa barko like magdulong sa mga provisions, no? They are allowed. Samtang Kate, subong lagid nga hapon nagpatigayon sa nga medical checkpoint ang Iloilo Provincial Government upod ang Bureau of Quarantine sa Iloilo International Airport para sa mga pasahero sang domestic flights bilang pagpanghanda sa COVID-19 threat. Kate? Madamo nga salamat, John Sala. Sa iban nga balita, Tricycle Task Force nagsugod na sa pag-review sa mga rutas ng tricycle sa syudad sang Iloilo. Renewal sang prangkisa ginrekomenda nga ipauntat. Nakatutok, Zen Kilantang. Ginbalikan sang Tricycle Task Force ang Tricycle Route Regulation Ordinance sa syudad sang Iloilo agud madetermina ang National Road kag National Highway nga ginadumilian nga agyan sa mga tricycle. Ilabi pa nga madamo na sa mga dalan ang na-convert. Nagtipo ng PSTMO, LTO, LTFRB kag Committee on Transportation agud lang taon ang ruta sa mga tricycle. Ginhatagan sang Department of the Interior and Local Government ang task force ang 30 dias para makahimo sang route plan agud maubrahan sang ordinansa. Ang Timawa, National Road na ang Duaca Rizal, National Road na. So, daw nagbudlay na gid para sa tricycles, no? Sila nila way distinction ang National Road kag National Highway. Ginakuha namon tani ang DPWH kunari or mangayo kami opinion sa DOTR, Department of Transportation. Ginklaro sang PSTMO nga mga kolorum nga tricycle nga wala sang prangkisa ang ginadakop kag plano nga irekomenda nga ipauntat ang renewal sang franchise sa mga tricycle. Aton day LG Joint Memorandum Circular Order nga hindi man ta pwede ka ubra or ka hatag sang bag-o nga mga franchise sa mga tricycle drivers nga nagapangayo sa aton because nga wala pa matapos ang aton nga LPTRP. So nagabunggo ini siya sa circular sang DOTR. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Sa Sipalay City, probinsya sa Negros Occidental, pagkadakop sang duha ka ginapatihan miyembro sang Ipogon Robbery Hold-up Group sa isa ka checkpoint, dako ang epekto sa malapnagon nga operasyon sang pagpangawat sa probinsya suno sa kaprisan. Yaring balita nga aton gintutuka. Nadakpan sa isa ka checkpoint sa syudad sang Sipalay kahapon na ginapatihan gabunan kag madanlog nga kawatan sa probinsya nga Sanday Francisco kag Ruel Ipogon. Ang mag-utod ang kabahin sang ginapasuni notorious Ipogon Robbery and Hold-up Group sa Negros. Kasi yung grupo na yan umiikot. Naghahanap sila ng target kung alin yung vulnerable na target, kung alin yung madaling kuhanin. Dako ang pagpati ni Baleros nga ang bantong nga Ipogon Group ang responsable sa seryes ng kinawatay sa Bacolod City. Magluwas pa sa ila operasyon nga nag-target sa mga sales van kag panel truck sa probinsya. Mataas ang aking paniniwala na itong mga ito ang may responsibilidad sa mga pang-hold up. Kahit yung sa Noneco,
Yung Nuneco na pinasok na hinold up, ito, yung sa Tanduay. Natala ng atagan sa medalya ng kahusayan ang miyembro sa Sipalay City Police sa ila pagdakop sa duha ka miyembro sang grupo nga may warrant of arrest sa kasong robbery. Actually, ang allegedly, nasa Sindalo para pula lang sila, Sinda Pula, Silay City. Yun ang kanilang hideout. Pero ito kasi considering na taga dito naman yung pamilya ni Francisco Ipogon sa Manluya, Barangay San Jose. Natala naman ang pagpatigayon sang cross-matching kag pagpresenta sang duha ka mga naaresto sa mga biktima sang kinawatay. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Duha ka tuig nga bata patay matapos nalasakan sang truck sa Sitio Ulalod, Barangay Oringao, Cabangcalan City. Ginapahayag hinali nga nagtabok sa dalan ang bata nga ginkilala kay Christian Andre Emperado. Gani naipit ini sang nagapadulong nga truck nga may karga nga soft drinks. Dead on the spot ang biktima. Yara na sa kusudiya sang Cabangcalan Police ang driver sang truck nga si Franklin Amorganda, 32 anyos. Nagpasalig man ini nga magbulig sa pamilya sang bata. Iloilo City Council ginahingyo ang kapulisan nga sundon ang nagakaigo nga proseso sa pagpatigayon sang operasyon. Iloilo City Police Office Director Colonel Eric Dampal ginsapol sang alkalde natuhoy sa ginaaligar abduction cases sa syudad. Nakatutok Rudjimar sukal dito. Ginsapol subong adlaw ni Mayor Jerry Trenya si Iloilo City Police Office Director Colonel Eric Dampal. Natuhoy sa ginaligar abduction cases sa syudad. 3 na kahitabo ang ginapasuni, gindakop anay ang subject sa operasyon antes ginaresto. Bagay nga luyag sa alkalde nga padalman sa ICPO ang investigasyon sa mga kaso. Pangitaon gid kung sin-auto ang nag-perpetrators. At the same time, kinahanglan magwa gid tanan waay sang salakyan sang pulis nga ara sa sulod sang police station. No, I want all the police cars, the motorcycles to be out of the police stations, especially during peak hours. Ginkonfirmar sa ICPO nga may naglabot sa ila nga impormasyon nga upod sa ginapasuni pag-abduct sa subject sang buy-bust operation nga si Anthony Landicho, ang pick-up truck nga ginapanagiyahan sang isa ka katapo sang City Drug Enforcement Unit. Gina-establish pa subong kung ano ang participation niya dito. Kag kun upod gid man siya dito. Bagay nga sa privilege speech kay ina sang aga sa sesyon sang City Council, ginhinyo ni Councilor Eli Estante nga sundon sang otoridad ang nagakaigong nga proseso sa pagdakop sang ginakabig suspect sa illegal activities. Dapat santo sa aton kasuguan, why hindi dapat maglapas na da, no? Kag tiyan mo man na panawagan naton sa pumuluyo nga mangin vigilante. Kag isa pa daw nagahatag kita ya kakibang. Ginapatutukan man ni Mayor Treñas kay Colonel Dampal ang duwa ka shooting incident sa distrito sang Haro kag Arevalo. Upod kay Romel Porquilla, Rudjimar sukal dito, 1 Western Visayas. Pakigbatuan ng sexual harassment kag inustisya sa patas nga kinamatarong ginaduso subong nga International Women's Month. Yaring balita nga aton gintutukan. Nagtibo na nagkalain nga civic kag women's organization sa syudad kadungan sa paglunsar sa National Women's Month celebration. Ang kampanya sa women's rights kag violence against women ang ginpaunahan ni COMELEC Senior Commissioner Rowena Guanzon. Isa ni Grense kag kilala nga women's advocate. May lalaki ka ni masilin sa iyo nga. Kaya kung ang tawag mo na yan, ay babae ka, malusan ng silin si Commissioner Guanzon, ignorante ka. Ginpatpat man ni Guanzon na ang matikang kung paano matapda ang pagpangabuso sa mga kababainhan sa barangay. Gani kung hindi madala sa istoryahanay, dapat mangisog ang tagsa ka Eva. Kumigado ka mga malalaki ka mo, hindi ka mo magpiso-piso ha? Mga empleyado sa gobyerno nga, isa ko dahil dapat na tayo. Ginaduso man ni Guanzon ang 5% nga porsyon sa 3 kabilyon ka pesos nga budget sa syudad sa Bacolod para sa women's protection kag gender and development. We should thank God for women, for all women, and for their womanhood, for God's greatest creations throughout human history have been achieved in and through women. Sa ulihi, kinhingyo sa mga kababainhan ang no second chances nga prinsipyo, agod hindi maabuso. Mahatagan sa insakto nga suporta kag mabaton ang nagkakaangay nga benepisyo gikan sa komunidad kag LGU. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.
Patay ang mag-amay kalaki panganom katuig nga apo sang makuryente sa Kalaan Panitaan Capiz. Ginkilala ang mga napatay kanday Roger Concepcion, bata nga si January 16 sa anom katuig nga apo nga si Angel. Una nakita ni Rosel ang iamay kag utod malapit sa motor pump, samtang nakita naman ang anom katuig nga bata malapit sa linya sang kuryente. Sa inisyal nga investigasyon, mahimo sa linya sang motor pump nanggalin ang supply sang kuryente nga nagkuryente sa 3 ka biktima. Wala na sang kabuhi ang 13 anyos nga estudyante sa Makita sa Aklan River sa barangay Tigayon, Kalibo, Aklan. Ginkilala ang biktima kay Benedict Nalangan, grade 7, kag residente sa nasambit nga lugar. Base sa report, nagpaligo sa suba ang 7 ka estudyante kag nagpa-indis-indis pa dive. Di malas nga nalumo si Nalangan samtang nakaluwas ang iya mga kaupod. Gintungan pa nga ma-rescue sang Kalibo MDRRMO ang biktima pero patay na sang masapuan. Na-intercept sa PDEA ang kapinsyên gramos ang suspected shabu sa Bacolod Silay Airport. Nagapatigayon sang random paneling sa cargo ang personnel sa PDEA sa na-detect sa narcotic detection dog ang illegal nga kontrabando. Ginabanta nagabalor sang kapin 700,000 pesos ang illegal nga druga. Ginaimbestigahan pa kung sino ang nagpadala kag posible padalaan sang supply sa Negros. Arestado si Reliedo Dalman, 38 anyos ang sa Rafael Miagao, Iloilo sa drug bypass operation kahapon sang hapon. Na-recover sa subject ang 6 ka sachet sang suspected shabu, 500 pesos nga bypass money kag mga illegal drug paraphernalia. Ginahanda ng kasong ipasaka kay Dalman sa paglapas ng Comprehensive Dangerous Drugs Act. Isa patay, 3 pilason sang nagbungkuan ang motorsiklo sa Lapas Hamtik Antique. Ginkilala na patay nga rider nga nautod pang bati sini kay Danilo Tapil sang May Bato North, San Jose. Pilason ang iaangkas nga si Jesen Ricubunda. Samtang ginkilala naman ang rider sa pihak nga motor kay John Michael Lunasco kag angkas nga si Daryl Delgado sang Masanag Hamtik. Nagwa sa investigasyon sang Hamtik Police nga lunsay nakainom ang rider sang maaksidente. Nagapabilin sa ospital ang 3. Pagpadulong sa banwa sang Murcia Negros Occidental sang Japanese trainers nga maghihiwat kung tani sang skilled recruitment program o kung trade test, ginapakan sila sa Bacolod Anti-COVID 2019 Task Force. Yaring balita nga itong gintutuka. Agun makapangaman ang syudad sa Bacolod kontra sa coronavirus disease 2019, lig sa Bacolod Interagency Task Force nga kansilahon ang hiwaton nga interview kag skills assessment sang kapin 500 ka aplikante nga tuyo mag-ubra sa Japan. Ang programa ang madugay ng proyekto sang LGU sang banwa sang Murcia nga nagapadala sang welder, technician kag skilled manpower sa Japan pinagi sa mga partner institution. Ang mga Japanese assessors ang may direct flight padulong sa pungsod kag wala sang quarantine period sa ila itinerary. We are after for is the general welfare and safety of our constituents. What if ang suggestions ang interagency muna siya. Then Capifarnis, Gov Lacson and Mayor Rojas of Murcia. Tuyo man ni familiara na makigsapol sa LGU sang Murcia. Ilabi na nga nadeklara ng public health emergency sa pungsod. Out of our 85 Japanese guests, no one of them for the past 3 months came from China or Hong Kong or Macau. 2, we will use all disposable utensils just in case magdayon magit sila on all venues of meals. Yes, Vice. Then third, before they will enter the immigration of Narita, they will be diagnosed for their temperature. Linibo ka mga Murciahanon kay negrense ang ginpadala sa Japan para sa mga programa. Ganit tutukan sa LGU nga hindi maapektuhan ang posisyon sang banwa bilang manpower source sang pungsod sa patag sang construction kag engineering. Obod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Pagpatuman sang lockdown, hindi mangin madali sunod sa Department of Health 6. Bangod sa nagataas nga kaso sang COVID-19, may pila ka nagahingyo nga ipatuman ang lockdown agud hindi na maglapta pa ang virus. Apang sunod sa DOH, tion nga ipatuman ang lockdown mangin mabudlay ang pagpangabuhi. Bangod man nga nagikan sa nagkalain-lain nga lugar ang ginakuhaan sang supply. Samtang natala naman nga magpagawa sang executive order si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. angod sa pagpaiway sa paghiwat sa mga aktibidad. Kaangay na lang sa mga festival sa probinsya. The government is really trying to avoid that kind of situation nga kuan lang gid nga ma-lockdown lang dayon, no. Progresibo nga grupo ginkondena ang ginapahayag kapaltahan sang gobyerno angot sa COVID-19. Yaring balita nga aton gintutukan. Wala mapong
Dunggan sang trapiko kag mainit nga panahon ang mga miyembro sang nagalain-lain nga progresibo nga grupo agud ipalabot ang ila ginapahayag kapaltahan sa gobyerno sa pagpanghanda sa COVID-19. Sunod sa ila madugay na nga ginahingyo sa gobyerno nga suportahan kag dugangan ang pondo para sa ikaayong lawas. Tagaan ini sa nagakaigo nga atensyon sa atong gobyerno. Number one nga panawagan, dapat ihatag na ang affordable, accessible, kung hindi man libre gid nga serbisyo sa kayong lawas, ilabi na gid diri sa pag-testing sang sining coronavirus. Dugang pa sini mismo mga katapo sa mga makabig frontliners o kon staff sa ospital ang ginakulang man sang suporta gikan sa gobyerno. Kabalo kami nga kulang gid ini siya sila bangod wala pa gani ang coronavirus, kulang na nga daan. So how much more nga sa subong naga ano na ini diri subong. So meaning nagakulang pa gid. Ilagin pahayag nga hindi sila kumpiyansa sa mga ginahimo katikang sang gobyerno na tuhoy sa healthcare, ilabi na nga may mga pagpanghangkat na sa ikayong lawas sang publiko. Hindi man manigar suno sa ila nga tungod sa COVID-19, natabunan na ang iban pa nga issue kag kapaltahan sang Administrasyon Duterte. Upod kay Hans Diserto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Lalaki nga may mga pilas tugas ang pagpanglabo na sapuan sa banwa sa Hamtik-Antike. Samtang sa anini naman, 6 katuig nga bata, abaw, patay matapos aksidente nga maigo sang bala. Nakatutok Ashley Liza. Wala na natabangan ang 6 katuig nga si Jane matapos maigo sang bala samtang nagakatulog sa sulod sang Ilabalay sa Barangay Bayo Pequeño, Aninii. Sa inisyal nga investigasyon, ginhaboy sang suspect nga si Glenn Unica ang balay sang biktima kag ginhangkat sang inaway ang amay sini. Nagpalupok sang armas ang suspect kag naigo ang bata. Masulod pa kuntani sa balay ang suspect apang ginbuno man ini sang amay sang biktima. Naka-hospital arrest na ang suspect matapos makaangkon sang pila sa tiyan samtang nagpalagyo naman ang amay sang bata. Ginalantaw hinubog kag daan nga hiliguttanon ang kausa sang insidente. Wala na sa kabuhi sang nasapuan ang 51 anyos nga sakada sa sulod sang isa ka kamalig sa barangay Nilihawan, Hamtik. Ginkilala ang biktima kay Rodrigo Gonzaga, residente sang amuman nga lugar. Ang biktima ang may mga pila sa nagkalain-lain nga parte sang lawas, tugas sang labo ug buno. Suno sa Hamtik Police, pila-pila ka adlaw nga nagpauli sa lugar ang biktima gikan sa Negros Occidental pagkatapos ng pila ka bulan nga pag-ubra sa kampo. Padayon ang investigasyon sa kapulisan agud matumod ang suspect kag motibo sa krimen. Balita halin sa probinsya sang Antique, Ashley Liza, One Western Visayas. Panay Electric Company nag-file sang ex parte motion sa korte. More power ginhatagan sang 3 ka adlaw agud magsabat samtang Energy Regulatory Commission ginkilala ang More Power nga electric power distributor sa syudad sang Iloilo. Yaring balita ngaton gintutukan. Ginkilala na sang Energy Regulatory Commission ang More Power and Electric Corporation nga electric power distributor sa syudad sang Iloilo. Inipaagi sa pagpagawa kahapon sang Certificate of Public Convenience and Necessity sang More. Bagay nga ginapamatukan sa Panay Electric Company base sa mga ginatumod nga balasihan. Sa bahin sang City Government, ginklaro sang alkalde ang posisyon sini sa pihak sang pagsalangisag sang konsumidor kung sa diin gid man dapat nga magtransaksyon sa More o kon sa PECO. Ang ako ni More na subong ang may CPCN kag may franchise. Ang PECO wala sang CPCN, why man sila franchise? Kaina sang aga, ginhiwat ang hearing sa ex parte motion o kon motion to return and enter assets nga ginfile sang PECO matapos ginpasuni nga wala na sunod sang More ang gikasugtan nga PECO pa ang mag-operate base sa ginsaad sa ginpagwa nga addendum sang korte. It's very clear from her statement. Number one, it is us who has the franchise. Okay, and then second is that with the writ of possession, the assets or the distribution system has already been in our possession. Gintagaan sang korte sang 3 ka adlaw ang More para magsabat sa motion sang PECO. Upod kay Romel Porquia, Rodjimar Sukal dito. One Western Visayas. Pagdapitize ang barangay officials para magpatuman sang anti-illegal parking ordinance hindi na kinahanglan. Suno sa Land Transportation Office. Mga opisyalis hilway nga makapangdako. Si John Sala nakatutok. Masami ginarason sa mga barangay official ang kakulang sang otoridad nga magpangsita sang mga naga-illegal park. Suno sa pila sa ila, kinahanglan sila nga i-deputize ang LTO agud may bangkil sa pagpangdakop sa mga salawayon nga motorista. Apang pagklaro sang Land Transportation Office, hindi na kinahanglan pang i-deputize sa mga barangay official bangod katungdanan nila nga ipatuman ang layi. Well, sa barangay mga barangay officials, why kita sa mga deputize na we believe nga do ka redundant lana sang
principle nga i-deputize pa namo ng mga kapitan o barangay officials para lang ma-implement ang no parking or illegal obstruction sa ilang barangay. Dugang panihiduspan mahimo nga mga sang paggiyagikan sa LTO mga barangay official kung paano magdumala sa mga layi sa dalan apang hilway sila nga ipatuman ini. Apang kung gusto gid kuno sa mga barangay official nga i-deputize sila bukas man ang LTO diri. Kulang tawon ta ang setup sa barangay sa mini municipality or mini city. The same powers and functions may araman niyang barangay. That's why empowered ang atong mga barangay about sina. May ma-deputize man o kung wala suno sa LTO, responsibilidad sang isa ka disiplinado nga motorista ang sundon ang layi sa dalan. Upod kay Marvin Lauderes, John Sala, One Western Visayas. Aman! Nga aman! May palanggaon o kung may tinigang? Tinigang, kaya hindi mapakaon ng pagpalangga kung wala kung gutom ka. Kasi liit ko tinigang. As a student, ang guro ang kalanon na lang kay para ba kami kakaon char. Dahil kalanon kay mo po palang gamo kung bayaan niya makagyapon. Wala man. Aman! Madamong salamat mga kapuso sa buma nangyara sa luwas ng pungsod nga nagtutok sa mga dalagko kag nagapanguna nga balita sa riyon. Ako si Daryl Marie Sarmiento. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang One Western Visayas, ako si Caitlin Revilla. Kako naman si Adrian Prietos naghahatag importansya sa mga balita lokal. Mga kapuso, we are Western Visayas. And we are one. One Western Visayas.